Welcome to the City of Love. City sang paghigugma, di ba tay? Tama? Yes. Okay, this is Iloilo City. Welcome all! Morning sa mga Ilongga kag Ilonggo ta mga teenagers ari sila subong sa Lapus Esplanade. Okay mga palangga, mga estudyante ka mo? Yes! Ano ka mga school? Halandoni! Ay wow, okay. What a small world kay taga Halandoni man ako nag-graduate. So, okay, as a teenager nga ang gin-choose nyo gidi magtambay-tambay sa Ay. aton. Kay ka namin sang environment din dito. Tapos dako ang space. Correct. Ano pagid madugang naton? Mahangin, mapreska, ng loka fresh lang tulo pa magdulok, loka Maka-relax ka gid, no? So, ikaw, anong mahambal mo sa aton Esplanade? Nami, kag makapanumdum kagad kung lumili ka din. Correct. Ti, ikaw, bias sa teenager, ano mapagid masuggest mo nga imuon sang teenager kung wala sila obrahon sa ila school kag sa ila balay? Matambay ito sa ano. Correct, natambay di. Amo na subong ang inobra sang apat nga mga gwapahon, takagwapuon nga mga kabataan sa Landoni nga tagalapos gid of course. Sige, mga yon na lang ako sang suggestion nyo sa bilog ng Iloilo or sa aton city government kung ano ang masuggest nila sa mga teenager or sa education sang teenager para ma-improve pag ang inyo pag-eskwela. Ano lang ga ang masuggest mo? Ang mag-wifi, wala kay para anytime pwede kami ka-search kung may kinalan kami sa eskwelahan. Good. Ano pagid madugang mo ga? O sige, siya. Focus more on sa sports kag educational programs. Wow! Kasi, Ka-smart ang bata nga ni. Wow, ikaw po, ano pagid lang ga? Same lang, maka-focus lang sa academic sa mga students. Oo, amugid. So, Mayor Gerald Tranyas, batian mo to ng apat ha, kabay nga ano mo Manila, mga suggestion as a student. Thank you very much mga langga. Thank you for watching. Please subscribe. Thank you. This is Iloilo City. Welcome to the City of Love. Bisan din lang ka matulog ka nami. Ijaya sang Iloilo City. See? Nakaka-proud maging Ilonggo. Bisan din lang matulog ka nami ija ang Iloilo. Good morning, a beautiful Sunday to everyone. This is your vlogger, Melanie Bacsinella. Kagalagaw-lagaw diri sa Iloilo City Esplanade. Starting diri sa May Lapas Esplanade. Sa likod sa aton nga daan nga nawasa balas ang una. MIWD. If you are familiar, kag nagaatubang ang Esplanade sa may Gaisano City nga mall. Atong Gaisano City nga mall nan. So amo ning Esplanade diri malapit ini sa may Hall of Justice, sa may Provincial Capitol. So ang mga offices after sang ilang opisina ga walking diri kay kanami man gid diri. Daga mga estudyante nagalagaw-lagaw man diri. Mainit subong. Sige lang. Pero mahangin. Nami isang hangin. Nami isang hangin. Oh, kita nyo. Wow, beautiful Iloilo, Gidjaya. See, kung ano ka nami ang Iloilo. Bisan din ka matulog manami Gidjang Iloilo. Morning. Yan, kanami. Matauhay, matinlo. Okay. Trans, pwede ka na dayon ka pumpo. Kay ara, daw may waiting shed area. Ara si husband. Hi langga! Morning!
Ay, pakyat eh. Oop. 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 Ilo-ilo ang banwa ko, ginahigugma. Ginahingadlan, pero ako niya ginahigugma ako gidya. Kay Bao, I love Iloilo. Iya nga ngalan, Esplanade. Basta diri niya sa Lapas, haga connect sa Lapos. Ang sa likod, ini isang daan nga MIWD. Nga overlooking sa isa ka mall naton nga Gaisano City Mall. Very windy, kag mabugnaw ang panahon, bisan mainit. Di mo lang mapil ang init because nga mahangin. So kanami, isang Iloilo, kung wala ka mo obrahon, kadto ka mo di may sa mga esplanade, pungko-pungko ka mo di sa puno kahoy. Kag magdala sang inyong snack, basta ihaboy nyo lang inyong basura sa basurahan. That's it. Oh, kawin. Wow! Windy ka tama tayo, no? Ara model sang hangin kag sang esplanado. Wow! Who's this handsome boy? Hello! Yay! Basta Ilonggo! Wow! Yeah, that's right! Macho! Hop, di nang macho man. Macho. Di, sampol be sa nga mo. Isang saot be. Sampol be, sampol. Sampol be. Yo, giling-giling lang eh. Giling-giling. Giling-giling. Giling-giling mo. Okay. Yo, ulo yun. Mani akong ba naman. Para mo nagutom na ko. Ang mga model sa Iloilo. Ayan naman ta. Parang! Oh, diba? Ay, yan. Good morning mga palangga. Kung sa diin man subong ang mga Ilonggo na ang mga gwapa kagwapo. Good morning sa inyo na tanan. Ano subong ang inyong vlogger Melanie Baxanela sa aton nga Lapos Esplanade. Kag wala tanay nag-vlog kay malakat-lakat ang inyong vlogger upos ang iyang husband of course. So tanawan nyo bala. Abi nyo kung sa din ako nga country o Iloilo lang ni diri lang ni sa Lapos pero tulo ka bongga nga akong background. Tulo ka nyo bala. No, nag-abroad lang ko, diba? Do sa abroad lang ko, diba? Wala diri lang ni sa Iloilo. So kung magpuli ka mo, ang balon nyo man, oh, yari ako sa Venice, Austria, or sa Germany, or kung diin man nga country, pero Iloilo lang na. So pwede ta na makompetensya ang Iloilo sa ibang nga country, no? Bongga, gidya mga Iloilo. Okay? Sige, palagaw-lagaw, pagita di.